Mayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat, mulig baga palayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Yari kita sa ika-4 ng petsa sa bulan sang Enero to'y 2023 mga kaaksyon. No? Liwat kita nga mag-ainop na na, dubdub kita sa Tagnalauna Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters mga kaaksyon amon sa kahanginan. No? Sige, welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Pwede ko lang ni marekta? Sige, kay parang hindi ta mamultahan bla ba si mamultahan ta di bla ni Cyril Reker. Sige, sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining udto kag nagaamatamat na himos ang palanyagahon kag sa mga nakatsibog na mga kaaksyon. Sige, welcome diri sa inyo sining paratuntunan mga kaaksyon amon sa kanginan. Sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan, kabaranggayan nga nagapamati diri sa inyo sining palatuntunan. Welcome gida sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mag-ainop na kita mga kaaksyon na tubtub kita sa Tagnalauna Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters mga balita nasyonal karon sa liadahon taman pag makatime kita diri sa inyo sining palatuntunan plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag makatime kita karon dugay-dugay. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga syudad kag kabanwanan kalakip man sa oriental side bawdo magayambi ang aton kalangitan no. Kahapon na biko okay na pagkagabi nag-ulan naman siya tubtub naman subong kagkagahon kaina mga kaaksyon no? Halong lang pagro aligmat lang sa mga kaaksyon ta kay basing tubig lang magdaganas ba o kabudlay no? Kabudlay gid katama sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clanin Antique kag tubtub sa malabutan sa ato sining pagwaragwag mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinandara ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay sa aksyon na John Diaz mangin kaupod naton Gobernador Lacson balik na sa trabaho matapos ang holiday break mga kaaksyon. Ara na si Gob Lacson gali nakasulod na sa Kapitolyo Provincial kagiban nga mga balita karon dugay-dugay sa Kapitolyo aton hibaloon we have aksyon na John Diaz. Si aksyon John Diaz anay ang masalili kay ti di off ni aksyon Marlon Hirvia kag only man si aksyon Art Tayhopon.
Sa Bacolod City Government Center karon dugay-dugay aton hibaloon we have action Dale Salazar mga job orders bala sa Bacolod nga gina-evaluate bangod pagabuhinan suno sa City Administrator mga kaaksyon. Kag si Mayor Albi Kainati nakita man ninyo sa post dira sa aksyon no Radyo Bacolod nga didto na sa pungsod China upod kay Marcos no kay Presidente Marcos mga kaaksyon ng aton sining nga alkalde kag ginalauman nga may mayong balita ini siya nga madala sa Bacolod noon. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon na Irek Magbanwa, karon dugay-dugay may Norris Flingo, posible patuman sa Bacolod City Police Office. Kasunod sang pagpromota sang 20 ka mga police commissioned officers. Sa balita naman kay Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Anay bilanggo sa syudad sang Bacolod nang ayaw baligya illegal nga drogaho sa syudad sang Bago, arestado. Kagiban pa karon nga balita sa Nokpo basi may masagya pa si Aksyon Alvin Graba. Daw kuan ba daw ulang ba? Sa balita naman sa patrol mga kaaksyon, masubra 80 ka mga tricycle drivers kag operators sa Banwa sang Ibi Magalona ginpaidalom sa napulo kadlaw nga road safety seminar. Sa balita naman kay aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz yan tublang missing blang 11 o 13 anyos nga dalagita nga nalumos ini sa tong Enero o Nobla sa barangay Cadiz Viejo nakita na kunong bangkay sa baybayon sang Gimaras. Kalayo man sang ginapukan sang bangkay ba? Grabe nga kuan siguro sang tubig or balod mga kaaksyon. O pagdapya kag naglabot ini siya sa Gimaras nga baybayon. No? Kag sa balita ni Aksyon Nelson Patinio karon dugay-dugay sa Banwa sang Calatrabaho pamilya sang nasapuan bala nga nagalutaw-lutaw sa nga bangkay sa tubig nagdumili nga hindi na kuno pa ipaidalom sa pagpa-autopsy ang bangkay sini sang biktima sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya Pasible, isa ka persona nga wanted sa kaso angot sa illegal nga pagpanahon arestado man sa Banwa sang Isabela. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, kaap na kahanda para sa Senate inquiry angot sa naiya glitch. Mas ginpabakod nga bilateral relationship sang China kag Pilipinas ginaduso ni PBBM. Mayon kay kung magpuli si Presidente BBM may mayong balita. At least bisan paano ang bilateral relationship gid sang pungsodo kag sang China amo gid ang ginuna sang presidente kadto didto sa pungsod China. Mayo ini nga balita kun mayara lang sang mayo nga solusyon, no? Balokang isa sa mga ginagawan diri kag tensyon sang Pilipinas kag China ang West Philippine Sea, no? Ambot ko na nung matabo sina. Samtang Nazareno 2023 Walk of Faith patigayon sa Enero City. Kag sa BPI depositors blaho, tiginatinguan karon sang BPI or Bank of the Philippines Island nga masubra ang or masulbar ang kaso sang pagbuhin sa mga kwarta sa ATM sang ila nga mga konsumidor.
Sean Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Karon na dugay-dugaya mga detalye sining aton siningin pang headlines mabatian ninyo sa diligid lamang madugay no mahina ang kalaban Sige amat-amaton ta lang ni tapos i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod Aksyon BBB Aksyon Balita Banat Bulig mga kaaksyon no plastar lang dira kay tirahon tay na karon dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos sa mga kaksyonta live extension coffee mix na kita no kay ang live extension coffee mix amo ni siyang ginataw. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apag mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Kasi may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo gapangulang ko lang phone.
Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudok Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:01 ng aton oras, 12:01 na mga kaaksyon. Kaltuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa masubraw tsinta ka mga tricycle drivers kag operators sa Banwa sang Ibi Magalona. Ginpaydalom sa Lapulo kadlaw nga road safety seminar, no? Mayo man kay ti si Mr. Ruben Tampos na ang chief sang LTO dito sa Ibi Magalona. I think daw ang buto ng Manapla, Victoria, si Ibi Magalona, sila daw sakop ya pa ini, no? Nga mga areas, mga kaaksyon. Kagiban pa mga balita, upod na sa kay Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex di 89 tanan ka mga operators kaga drivers sang EB Magalona ang ginaumpisahan na sang Land Transportation Office sa EB Magalona Extension Office nga ipaidadom gid no sa napulo ka adlaw nga road safety seminar on national highways diin sunod diri kay LTO chief sa EB Magalona nga si Ruben Tampos. Umpisahan ni kahapon Action Rex ang napulo kadlaw nga seminar dito na mismo sa covered court sa EB Magalona diin ginpahayag diri ni Tampos nga ang LTO, ang pulis kag ang local government unit sa pagpamuno man ni sang ila sining alkalde nga maghatagid sang seminar kung paano usaron o gamiton ang National Highways Action Rex. Diin gusto nila diri Action Rex ikuan bala mangin aktibo na naman ang paminsaron sa mga tricycles nga hindi basta paggamit sang national highways nga kung kaisa aras to nga sang dala no kung sa inner lane. Galing ti kadamo man sang tricycle gani nga nagaladaya sa National Highway mo? Sakto na aksyon na Rex. Ti paano na tapnaon na? Isa pa na sa upod sa seminar Action Rex kunti national highways bawal gid ya mag-travel ang tricycle. Bawal gid na eh. Oh, correct. Oh. Tricycle na iya mo ti pinakabilog karga na 6, 7 or 4 ang pinakanubo nga kargada ti ara sa highway magaladay masalapayan sa sang dalagko nga mga salakyan. Ito na kay sunod diri kay Tampos Action na Rex wala naman sang alternate route ang EB Magalona. Oh, gani? Kay no choice gid sila ang LTO kundi ang imo nila diri nga ginatudlo sa seminar ma-remind ang paggamit bro kung pag-usar sa National Highway nga hindi So to si Marimar? Marimar? Ma-remind? Ma-remind Pero ma-remind. Dula-dula signal mo Gani daw ka ipitang ako niya nga basi ko nang iyang volume da sir kagang iyang kuan daw ka gamayaw sang iyang audio da basi kung lain nga frequency blanaw. Di sakto man pero ko lang ni Action na Rex hinailan gid guro. But anyway, isa diri Action na Rex
Kayo kabahin na ni kung ikaw ya operator, hindi naman marinyo ang imo nga permit to operate sa banwa sa nga EB Magalona kung hindi kaya makatapos sang napulo kadlaw nga training action Rex. Kay kabahin ini kay ginapangita ini gali sang licensing division sang EB Magalona kung marinyo ka na sang imo nga mga permit. Papilis. Papilis. Pila nga daan dang sa EB Magalona guro nga tabok sa highway ang tinihaban pwede pa ka sakay gani sa mga Vallecar Transit na mo Mantangan area may Vallecar Transit man Ni Action Rex no nga usar man sa iban kag sakay gid sa tricycles. Ari ang pahayag ni Ruben Tampos. Nag-start kami campaign, no, pati sa road safety campaign sa area sa EB Magalona, particularly in mga tricycles na operate sa area. Sa kahapon, nag-start kami sa poblasyon, balik-indis campaign namon sa mga tricycle drivers at operators nga nagabiyahe diri sa EB Magalona. As per instruction niyo sa licensing section sa EB Magalona nga dapat before i-renew ang mga prangkisa sa mga tricycle, dapat maagi sila na sa seminar. I-orient sila pati sa regulasyon sa LTO kag the same time sa local government sa EB Magalona. Actually, pati sa road safety program sa LTO, no? Action plan ini sa LTO sa pati sa mga aksidente na katabok sa dalan, part sa reminders kag the same time masunod din sila sa safety protocol na dapat nga gamit sa highway. Kay pangamon nga dapat i-reorient ang mga drivers ng tricycle kag mga operator kag at least aware sila nga ang katabo-subong sa mga aksidente sa dalan dapat i-prevent natin. Nagpamap na. Yes sir, ang aton da is prevention. We have to prevent sa mga aksidente matabo sa dalan. Kaya subong ang EB Magalona, may memorandum man ang DILG nga hindi pwede ka-traverse ang mga tricycle sa along the national highway. But then may mga exemption hindi siya, particularly diri sa EB Magalona, kaya wala na siyang alternate road pagbiyahe ang mga tricycle sa mga barangays. Hindi siya mataverse din sa along the national highway. Then ang sa part ng LTO, kay granted man sa local government ang ilang prangkisa, then sa amon we have to use the highway safely. Dapat safeguard din sila mag-agis. Sa outer lane lang gid sila, sir. Yes sir. Mali gina-remind din sila nga hindi sila dapat mag-traverse sa center sa highway kay makadelikado. Inisubong ang atong highway diri sa area is 4 lanes kag dapat sa din sila maggamit sa highway. Ang pahayag diri ni Ruben Tampos kayno ang nagpatigayon man sa rally ang sang bagong alyansang Makabayan kag ang nagrally na sila nagrally sa tubang sang Bacolod City Government Center kag ang ilas action Rex i-suspend sa panguluhan mismo ni Mayor Albi Benitez nga i-suspend ining 12% value added tax. Tingnan si Mayor Albi ang ma-suspend na. Ila sini nga pangabahi Action Rex. Dapat pinto na sila sa nasyonal ya apilya. Oo, kay isa diri kay gusto na na mabugtaw bala kag ang isa pa diri Action Rex hindi lang man allegedly ang kay Mayor Albi kundi sa iban pa nga mga official man sa syudad nga aksyonan ang ila sini nga panawagan challenge lang gani ni Action Rex nga tutukan nga ining 12%. Report ang PTT niya na ni daw ma-retire na ang iya PTT, no? Ikaw guro ma-retire, hindi kayang PTT mo. Gadula na. Do anad sa yudya sa relre. Amo ni kay Papang Dixon mas tiga pag ito. Sa pangamot na kung kaisa. Amo. Sa pangamot na. Pangamot na.
May gintext ko na si mo. Ay, gali. Na Rex, Ah. report sang patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Dale Salazar Sanbayanay. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Life Extension Super Fiber. Anay kita may connection sa may gong kulo na manubong immunity. Rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhin. Ang solusyon Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, tagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 ng aton oras. Aksyon na Dale Salazar, standby noy. Kaya daw kalang-alang gid sa aton sa nga tiyempo, no? DTX 500 capsule anay, no? Gina-problema mo balang mataas nga blood sugar level, mag DTX 500 capsule kita, no? Mayan pala extract nga bugana sa charantin nga magkabulig sa pagpanubo sang blood sugar level, likawan ang komplikasyon dala sang diabetes. Mag DTX 500 ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayo lang ang pagpamati kay Ana Sinoro, no? Kay Ana Sinoro, ga-monitor kay Madam Rona Rida Traba, mayo lang ang pagpamati. Kag salamat gid, no? Sa Pamaskwa. Ay, perti ha. Kagawad Imbong Jo Campo, salamat gid, no? Imbong Jo Campo dira sa Maaw.
Bibi Gregorio Yolo, salamat gid. Mario Olvido Acuesta, dira sa Hacienda Lugway. Hacienda Lugway sila, no? Dodoy Martinez, salamat gid. Rally sila para may allowance naman sila. Amo na daan nila obra manabad para may allowance. Sige Doy, thank you gid Dodoy Martinez, no? Siling ni Alex Montes, si Rex aslang ko if san o man masugod sa barangay level ang pagpanghawan sa aton mga dalanon sa sare nga obstruction kaangay sang mga basketball rings, construction materials for sale, kag mga salakyan nga ginhimo nila permanente nga parkingan. Ito, no, halos isa ka lane sang dalan. Namatamat na nila siguro sira. Kayang bitaw amo na nang panglutihot na Alex Montesa, no? Ray Flores Baryoga, salamat gid. Emilio Sigumpan, no? Parikoy, salamat gid, no? Paring Emilio Sigumpan kag kay Mari Mrs. Ninita Sigumpan, no? Kag labi na sa taga Victorias nga nagapamati, no? Lance Archibar, no? Kay Lance Archibar may lang pag monitor Kativer kag kay Marialyn Bilar Hacolby Lumbo dira sa Sitio Banderahan, Barangay Trinidad, Giholngan. Salamat gid Ricky Calves, thank you so much gid Ricky. And lakip na sa Palma Talanas Paburada Famil sang Barangay Riverside. Monitor Barangay Riverside di Banago. Billy Albay, salamat gid. Leone Banghiles Lamson, monitor si Leone. Kay Scout Ranger dira sa Binalbagan. Madam Virginia San Antonio Alpenda, thank you gid. Marilo Travilla Catinoy, Teya Labrador Mabaling, no? Salamat gid Teya M Labrador Mabaling, no? Joby Monares, Rochelle Evangelista, salamat gid. Payong-ayong Rinan, Pelton Lipora sa Villamonte, monitor Jomong Caltorelia, thank you man. Salamat gid. Inday Blasa kag Madam Georgia Gargasiran, no? Thank you gid. Salamat gid sa imo sining pag-monitor. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa ato sa nga pagpanumbalik report ni Aksyon na Dale Salazar, mga GO sa Bacolod ho, gina-evaluate bangod sa pagabuhinan suno sa City Administrator. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa bilang importante ng mga pahanumdum. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas ng monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat 12:31 na nga aton oras kadtuan tanay si Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, no? Inimay kang tanan sa mga job orders blaho, mga GOs sa Bacolod gina-evaluate bangod sa pagabuhinan suno sa City Administrator sang syudad. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex sa umalin sa 3,500 di ka mga job order workers sang 2022. Down Action Rex sa 2,700 lamang ang magapadayon sa pagtrabaho sila lang sa binita sa administration subong at 2023 more or less mga 800 ang pagaibanan o kung mawadaan sang trabaho Action Rex. Ginpahag din ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III nga mayara sa evaluation nga gin-conduct sa diin ang kada departamento gina-evaluate ng bala kinahanglan gid nila sang mga job order workers kay may pila dili ka mga departments nga essential ang trabaho kun importante kang isang Bacolod Traffic Authority Office, Bacolod City Health Office, ang Department of Public Services o kon DPS lakip man ang Bacolod City Health Office Action Rex. So, kay Maghari ati ang pag-iban sang mga job order workers based man sa gihapon sa mando ni Bacolod Mayor Albi Benitez Action Rex since ngati ang National Tax Allotment o shares sang Bacolod LGU for 2023 nagnubo Action Rex sang 300 million pesos. So amo ni siya ang isa sa mga kabangdanan kun nga mera sang deduction sa mga job order workers subong 2023. Pilang total nga job order subong Action Dale? Sa record nila da? 2,700 ang existing. Kadamo, no? Sa pagsugod ni Mayor Albi lang na, 2,000 plus? 2,700 ang existing. Bali na iba na ni Action Rex. Kasi last year, mga 3,500. 3,500, mga more or less na ang naiban, mga 800. Mga so, 800 plus? Mga 800 plus. So, subong mabuhin pagid ni sa 2,000 sobra? Bali 2,700 Action Rex. Tama na siya ang existing na iba na siya. Pero bali, mabuhin pagid na? Hindi na Action Rex. Bali mo na siya ang ginalat. Kay subong mayara Action Rex sa mga IDs nga gin-release sa mga job orders. So pila pa lang ka mga departments ang natagan na sa ID nga may QR code.
iti i-implement man na subong nga bulan sang Enero ang no ID, no work policy action rex. Para may baluan balang ati ang ining JO may aragi dia sang trabaho diri sa lokal nga gobyerno sang syudad sang Bacolod Action Rex. So diri sa lobby actually nagasigi-sige diri ang encoding kag pagkuha man sang impormasyon sa mga JO kay ti amo to bigyan mention naton ang mga priority nga mga department like DPS no actually mga POSO amo na sila ang mga first nga mga departments ang na-issue na sang ID ang ila sining mga job order workers action rex. Aring pagpahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. There's an order ni Mayor. So ang headcount naton subong around 2,700. So definitely there will be a reduction as mandated ni Mayor. Gina-evaluate ta subong jud kun diin ta maiban department or particular nga group no. Well, ang essential services ta, ang traffic ta, ang sa bitaw naton, ang sa DRRM, ang DPS ta, ang street cleaning ta, amo na siya city health. So those are the vital nga mga areas. Action Rex na batian ng pagpahayag sang city administrator sang syudad sang Bacolod. So ginapabot nga ti within the month sang Enero matapos ang distribution sang ID kag amo niya mga bagong mga policy nga ipatuman sabay sa mga JO sa ilalim sang Benitez administration. Balit pagikan sa Bacolod City Hall ay nagrally. Si Mayor Albi Acciondale ato pa sa China. Yes, until January 6 pa siya, according sa city administrator nga tikaupo niya si PBBM. Kaya ginahope lang siya na may mga projects nga madala ang lokal sa Bacolod City. Siya sa nga pagpauli diri sa may syudad sa Bacolod. Magluwas kay Mayor Albi, sino itong upod niya to? Why man? Siya lang siya Rex. Balik siya lang niya part sa delegasyon ni Presidente Marcos. Yes, kay according kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Siu, daw gin-request gid ni PBBM si Albi nga mag-upod. Saya dito nga delegation na Action Rex. Ito si Kong Gregory Mandria. May mga pagsinapol man siya ginkandak kaupod ang mga punong barangay para sa mga projects sa bunga 2023. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Run. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Salamat ginaksyon na Dale Salazar kadtuan tanang balita ni aksyon na John Diaz sa Kapitolyo Provincial. Mga kaaksyon si Goblakson no? Balik na sa trabaho matapos ang holiday break mga kaaksyon no? Umpisa guro subong adlaw aran na sa Kapitolyo Provincial si Governor Jose Lacson mga kaaksyon kagiban pang mabalita sa Kapitolyo Provincial sa Liadahon tao pod kay aksyon na John Diaz. Way pa siya? Sige, kuway pa siya madrita na sa piyak aksyon Elrea. No backlash dashboard, car aircon cleaning system. Gamit lang ang German technology sa manubo nga presyo. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pag-saka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning. Loob labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ditex Coffee Mix anay kita, no? Mayarasang superior antioxidants nga nagabulig sa aton sining nga lawas. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sa Liberty Benitin Obaldo, no? Liberty Benitin Obaldo, kay Huma Lumina, Joseph Rezaga, no? Kag kay Leah Younger Esquivel from Talisay, kay Luke Nicor, may lang pagpamatidra sa RSB La Carlota. And Lilia kay Vincent Herbulario, kay Vincent Herbulario dra sa Barangay Takuling, may lang pagpamati. Rochelle Folinso Susana, Ronnie Kagalawan, may lang pagpamati. Ronnie Kagalawan, no? Dra sa iya ginahamtangan. Ay, party Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay, kasubo, ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw
maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo may ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo way gid ko nagsala amanasing ko po buot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala mga imposible way na iya sing imposible sa ila basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ilang nga kinanlano nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila or mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid ja. Kaya ang amon nga magulang, pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano na Aksyon! Radyo! Diri sa ato sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:45 ang aton oras kadtuan tanay balita ni aksyon na John Diaz sa Kapitolyo Provincial ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson balik na sa trabaho sa Kapitolyo matapos ang holiday break sa aton sining gobernador. Karya kautan sang balita ni aksyon na John Diaz sa Kapitolyo Provincial. Aksyon John. Matapos aksyon na Rex ang holiday break, nagbalik na sa pagtrabaho si Negros Occidental Governor Eugenio Cebong Lacson sa may Kapitolyo Provincial. Siningay aga nagpadagayon sang misa sa social hall sang Kapitolyo Provincial. Si Gov Lacson ang nagpanguna diri upod ang pila ka mga Capitol employees, mga department heads kag pila ka mga opisyal sang Kapitolyo. Na-interview man natin si Gov Lacson sunod sa iya penalipay man siya kay nakaupod niya ang pamilya sang pagsugalaw sang bagong tuig subong man ang sa pagselebra sang Pasko Action Rex sa ibang nga pungsod. Pero di pagbalik rin niya sa Negros, wala yung maligapon ang mensahe sa publiko mga Negrense nga dumdumon gid no nga tanan din himo sang Kapitolyo Provincial nakasentro gini Action Rex sa welfare o kung kailan na makapaayo bala sa mga Negrosanon. Tambal din ni Lacson sa mga palabuton pagid nga mga binulan sa tuig 2023 nagalaom sang padayon sa gyapon magsuporta ang mga Negrense sa programa sang Kapitolyo Provincial sa idaldom sang iyang administrasyon subong man ang pila ka mga proyekto nga ilay patuman diri sa Negros Occidental. Tambal din ni Lacson back to work na siya. And then ang pila ka mga importante kay mga prioridad ang mga sa kanila patutukan. Nagpasalamat lang siya kay Vice Gov. Jeffrey Ferrer na mga caretaker sa probinsya samtang wala naman si Governor Lacson dari sa Negros. Yari si Gov. Lacson sa itong interview. The New Year Eve celebration with family. So I think I am blessed. It's really for the Negrenses. We always keep them in mind. Whether it's in social governance, whether it's in economic governance, health. So, very encouraging the results, and the DILG Region 6 has adjusted us as the second best performing province in Region 6. So, that is all because of the commitment of every provincial government employee. Actually, si Gov. Lacson, no? So, yan rin New Year's message para sa mga Negrense. Mayroon man sa mensahe para sa mga capital employees, ginapalayag yung report Action Rex sa accomplishment nila para sa 2022. Kaya mo ning isa nila ginapabugal, ang for 2023, yung pinaka-major project ni ang yung bulk water supply. May bantog sa proyekto, naging palayag kainam, ay start na nakaroon sa pila ka mga News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Diba nga balita Action Rex, so sigdigapon ang pag-inula, no? Wala unpat. Kay, di ba may ginabantayan ng low pressure area, ilabi na dito sa area sang Palawan, gin-confirm kay na ni Dr. Zephyr Gerhard Calian, ang tagpamuno sa Provincial Disaster Management Program Division, nga may ara pag Action Rex sa ginabantayan, nga isa pagid ka, LPA,
ginasundan niya ni ang LPA nga nakitaan sa karon sa may Palawan, rason kun nga ang Negros Occidental, ang Provincial Incident Management Team ang nagpagwa na sang isa ka operation plan o kun oplan for listo sa Tagulan. Ini Action Rex maging SOP Ano tong title? oplan ligtas o kun listo sa Tagulan. Ang matabo ni diri amo na ni ang guidelines sa kun SOP nga sundon sa tanan nga LGU sa kada tiod nga may ara na Balakso Rex nga gin-announce nga low pressure area kun LPA ang pag-asa para makabalo na sila kan dapat ni Raymoon. Kalakip sila diri ang mga preventive measures nga pagaymoon sang nagkalain-lain nga local government units subong man ang mga evacuation measures kaya tiyang madari niya kaindihan kinanglang yapon ni pabilin ang health and safety protocol kunara sila sa isa ka evacuation center Action Rex. Sunod rin sa iya, epektibo ini mando subong adlaw, Enero 4, pero based sa ila diri nga report, ini Action Rex bilang pagsunod man sa DILG Memorandum nga Urgent Regional Advisory nga maningatag sang guidance para sa throws ng low pressure area in Northeast Monsoon kay paghatag sang latest special report regarding sa may effect ng sea line sa AOR. Diri mismo nga oplan nalakip diri ang listahan sa mga areas nga ginagkabig flood prone and then ang mga lugar nga dapat gatagan sang nagakayo nga pagbantay kag monitoring ilabi na ako naga-sige Action Rex ang pag-ulan. Ang mga nga hapos para diri sa mga residente mabalaan nila ko ng mga advisory subukan sa LGU makapreparar sila sa gusto no kun evacuation kag disaster preparedness ang aton paghahambalan. Yari si Dr. Zephyr Gerald Calian ang tagpamuno sa PDMPD sa kabayang sang iya nga pagpayag. Plan listo sa tag-ulan because of the LPA. So based ang aton nga ang problema ko is hindi may LPA kita subong ara sa Palawan no. Ara na siya sa Palawan. But may ara pa siya sa nagasunod sa iya sa likod. So it is now developing amo naman na. So for our LGUs no si Gob naghatag sang operation plan na lang para tingob na lang with also the pandemic nga nga mga protocols, minimum health protocols for evacuation centers kung sila kusog nga wala pa man nato mabalang nga kusog but because nga ang aton nga ulan subong is sobrang na 5 days sige aton ulan, so may accumulation, may saturation sang aton nga soil no kag aton man nga ang aton nga mga waterways. So may mga kig nga ma-overflow kag mabaha ang uban nga ang mga mga barangays near sa mga waterways naton, rivers, lakes and creeks no. So importante nga may preparedness. So this one will be issued, the advisory will be issued and the oplan will be issued sa mga LGUs for them to comply and for them to may guidelines sila, may guide sila kung paano ipatigayunon ang evacuation, paano anong timeline mo sir nga makabot na sir? Listo sa tag-ulan, no? Parang isa draft sa LPA naton in preparation. Ano sir, SOP na or just for this? Yun SOP and also for this LPA. Okay. When siya effective, sir? Effective today. Kaya yung pirmahan ni Gob, so effective na siya. Actually, si Dr. Calian sa kabayan sa nga pagpahayag no, sa tubang mismo sa media dito kay na sa may Kapitolyo Provincial. Balitagikan sa Provincial Capital ang Action, yung Action Jan Diaz, so nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:53 ang aton oras. Salamat gid Aksyon na Jan Diaz. Ulay hununta ng balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Anay bilanggo sa syudad sang Bacolod ng ayaw baligya illegal nga droga sa syudad sang Bago arestado. Dari ang tawdan sang balita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Alvin? Good. Ay, wala siya. Do temprano pang Kwaresma sa ato now.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ara sang sulod siya. Di sa pagpabayan ay punggi siya kayong sungad niya sulod di sa on the air to. Ay, nanuman. Action Alvin, proceed. Yes, sa aksyon Rex, balik naman sa presohan ining 39 anyos nga babae kag ang nobyo sini matapos akto nga nagbaligya sa nga illegal nga droga alas 12:30 kahapon sa Purok Batad, Barangay Sampinit sa siyudad sa nga Bago. Now, ang subject diri sa operation amo si Yulin Arellano alias Yulin Chan, 39 anyos. Kag residente ni siya sa Purok Tarapol, Barangay 27 diri sa siyudad sa Bacolod. Kag nalakip sa naaresto ang iya sining nobyo nga si Resel Lacson alias Dudoy, 42 anyos, kag residente sa Purok Sunflower, Barangay Poblasyon sa siyudad sa Bago. Now, sunod diri kay Police Major Ronald Santillan, ang Deputy Chief for Administration sa Bago City Police Station. Ining si Arellano ang nabilanggo na sadto action Rex diri sa siyudad sa Bacolod sa kaso man nga illegal nga droga pero nakagwa sa prisuhan through plea bargain. Ang nobyo sini nga si Resel Lacson na kaagi man priso ang kaso illegal drugs man. Now, ang natabo sunog kay Santillan na monitor sang mga intel operatives nga pirmi na lang nagkadto sa siyudad sa Bago ining si Lacson kag diri na hibaluan nga sa Sampinit kung barangay Sampinit ang ginausar sini nga lugar para magbiligya man sang illegal nga droga upod ang iya sini nga nobyo. Kahapon nga adlaw wala na nakapalagyo pa ining duha matapos ang duha akto nga nagbaligya sang illegal nga droga di na recover sa ila ining duha ka gramo sang suspected shabu. Ari ang pahayag ni Major Santillan. Si Yulin Arellano nadakpan niya sa Bacolod man. Then ang isa ning upod niya si Resel Lacson, yes Tutoy, muna yung nadakpan na sa sa may Bago City before. So, pagkagawa nila na monitor naman sila sa aton nga intel operatives nga naghahapoy naman si Yulin kasi dito sa Bacolod na siya, sir. Tapos ang si Dudoy nangiyak yun din ng distribute. Nakita lang ni Sir Ray, magkadto din babae man, magdala. Tapos bulig ang lalaki hatag sa mga nila. From Bacolod, sa Iloman siya gali, baligya sa nga illegal na droga. Kinadakpan na sa Bacolod, so nagalaman na siguro sa ibang nga lugar para for the reason nga basic hindi siya ma-monitor, pero tungkol sa ato nakapisan kag mga intel operatives na balang itapon. Aksyon Rex nga kabahin gid lamang isang pahayag diri ni Major Santillan. Sa dugang pagid nga balita sa karon lang na dugang mga balita karon lang na Action Alvin. Roger on that action Rex. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa
Purok, Kalubihan 2, no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo nang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya. Sa nga tonoras, standby na aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C.
CPO minores sa Flingo posible patuman sang Bacolod City Police Office kasunod sang promotable or na-promote nga mga more than 20 tanan gali ka mga police commissioned officers mga kaaksyon. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Congratulations! Nga, naman. Kaya kabaton kita mong. Kabaton sang? Sa kayuhan. Halin kay Ron. Ari mo tao Ano ito. yung kwan siniman? Ang plastic ka mo pa na eh? Papama na. Sabi ko kung plastic may ulog ni. Kay base ko na mabasa bla. Ate, okay. Ipotsan mo para hindi magbasa, no? Thank you gidin Dairo. Nasa t-shirt Polyester paniglio. Oo, kuha na, tati na, tati. Oo. Daw ka bugnaw nga to ka umok bla, no? Oo. Do ka na, usapon ba? Do mama ba? Sige lang ba? Nami todo, nami nga klase bla, kuha na, nga pagkabayo bla. Gani, bugnaw ni Guru. Bugnaw na kuha na, do ka humok bla. Oo, namit ni usapon yun. Ika pa bla. Naikat na gani. Kagiba niyo sa guya mo, kaya ma-feel mo gid. Ba, ma-feel mo. Ayo de purma. Ma-feel mo gid nga lumog eh. Oo. Abot silingon nga tati, urig. Ginawa ko pa kawaswas, ginabi ko may madagdag pa. Ayo de purma. Ay. Sabi ka panigpot ba? Amo na gid man imo na yung New Year's resolution. Amo na subungang resolusyon ta. Kada mag-New Year, iwaswas pa si may bilin pa. May bilin ka kakanugo, no? Oo, laban eh. O sa sobre na sunod, gisiyon, ginang sobre. Gisiyon, gid, para nga sigurado, gid nga. Wala siyang may pabili, no? Ay, oo. Sige na nga. Kamusta galing aton? Sini nga mga kakson? Kamusta si Kagawad jo, Fred? O, ate, ay ara pa man sa guro, do sako, gid laguro, kay Kapitan Chad. Yes, Chad Peria, oo. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sako man. Ara naman si Gob Subong. Ate si Gob yan, ara naman subong, no? Oo, ara naman, so balik sa Vice Governor. Oh, yes, Action Rex, no? Si San Joseph Chua. Ate, ara na siya mabalik man na siya, no? Mabalik sa? Pagka-Chua. Ayo de purma. Ayo. Gani man. Si pare Ala Nabales, no? May ginaw? Si paring Ala Nabales, nag-text na di siya kahapon. Basta ako nambot din sa subong, ha? Anyway, may 3 kings pa man, ha? Oo, diba siya sa 3 kings, siguro mapadala guro sa ato, na? Sang? Sang kalamay kagilo. Ayo de purma. Para sa 2023. Oo, laban eh. Kung hindi kalamay, kung hindi rilo. Kung naman guro eh, ng Ilimnon? Maskubado naman eh. Maskubado naman naging Oo, paper hindi mo. naman pula. O, gawin kamahal sa busang kalamay? Oo, tag 70 plus bla mo. Ang brown? Oo. Ang puti pila, 80? Do mo amo na guro. Do way Kilo? mo ka bakal na mo kay hindi ko gusto magtaas ang kalamay ko. Natural kung ano tayo na sa stevia ang tanay. Oo Para nga mangin low ang atong sugar, no? Laban. Ayo de purma. Bisan nga low sugar mo kung ang bursa mo nag-high, no? Laban eh. Po ang bursa mo nga nag-low, Lolo ang gwa mo. Slow. Ayo de purma. Malang nga pagpamatid ang kay Kapitan Ising Sumbero ho sa Barangay Purisima Manapla. Rasa. Kag sa mga staff dira sa Barangay Purisima. Gani. Malang nga pagpamati Sige. Sa tanan-tanan Oo, migo mga duha ka vice mayor at tupagit. Sino gani? Sa Mangalyon. Lipat ko. Si Pilia Flor. Oo, kag si sa Manapla, si Vice Mayor. Pagayunan. Oo, Pagayunan. Kay may lang nga pagpamatid na sila. Ayo de purma. Lipatan mo na kayo tapos na Disyembre. Sige na, kaya alaon tayo. Sige, hala. Kung na alaon natin, ako ang posibilidad siya sa mga tigayon sa minor. Siya playing si Bacolod si Director Police Colonel Thomas Joseph Manteret after nga 20 ka mga police commission officers
Ang naging promote, 3 diri ka major, 15 ka kapitan, kag 2 ka mga police lieutenant. Kasi ni Colonel Martir, ang reshuffling ko matupani sa mga overstaying ng mga chief of police sa station commander. Ang iba niya mga deputy police chief action rush magkapabilin siguro kang mga taas-taas ranggo posible i-assign sa headquarters sa Bacolod PNP. Mondi, siya rin palayag ni Colonel Martir sa interview sa Action Radio. Iban siguro ma-reassign man, iba na sa ilang station commanders man siguro, kaya ang iba na due for reassignment naman, ang others will be assuming as deputy chief of police. May duwa mangitang sargento ganing ma-promote man headquarters. I think maging deputy siguro station commanders kaya may mga commanders magkita nga went on schooling, no? Most probably mga deputies din na sila. So most likely sir, ang iba ni Maritin, ang iban posible sa masaylo sa ibang unit? Yes, so kaya daw kulang pa ang aton officers sa Bacolod Police kaya damo nag-schooling do 3 kabilang. So definitely sir, may aragin man matabo nga reshuffling for the meantime, you know? Yes, probably may ara naman commanders ka manugduwa naman katuig and most likely siguro ma-reassignment na. So major siguro will be seeking other positions naman, no? Sa basing ibang mga senior officers na nagsalaka naman, maybe they will be assuming some positions nga may mga duga nga mga responsibility. Iban sa mga stations man nga medyo busy. So ano na-expect mo sa ila sir, sa ila promotion? Yes, so they are expected to perform, no? Tama, perform din sila as what is expected by our constituents. They will deliver basic police service to the people of Bacolod City. Action Next si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magbaro na report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa BCPO Sanbayan ay aksyon na Roger Gotti. Balita naman sa Siyudad San Cadiz. Malakay Finance Corporation anay basi kung nagakinanglan ka house and lot property or land title vehicle truck cubic. Na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod na ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga.
kag sa tanan nga pumuluyo dire sang Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa dire nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission dire sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 57 launa 17 1:17 mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta nga nagapamati life extension vitamin D3 anay no ini ang dapat yung malaman. Kami ang inyo. Ito ang
Radyo. Kantuan tarang balita ni Akson na Roger Gotib mapakadi sanay kita ining 13 anyos blang missing kahapon pero nakita na sining agaho dito sa baybayon sang barangay or sa baybayon sang Guimaras, no? Sa probinsya sang Guimaras sining 13 anyos nga dalagita nakita ng bangkay sining. Yari ang kaudan sang balita ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rex na sa na lang kagaging konfirmar mismo sa pamilya nga ang sa nga bangkay sa may Banwa sa Buenavista sa probinsya sa Guimaras siniginamang nga aga ang amugin ang lumos diri sa tong nagligad nga Enero 1 sa bayan sang barangay Carisbio sa Baybayon nga sa nagpaligo nga mo ini si Jimmy Lynn Arvias 13 anyos sa edad isa ka grade 7 student sa Carisbio nga burutuan sa payag sang sinipakaisa nga si Jen Parochel ginsen sa iya ang picture kag na-confirm niya pagi sa ginasuksok sini sa iya pakaisa sang time ngini ang nagpaligo. May nag-send sa concern na picture na sa may Guimaras, tubong lang. Sa Guimaras, identify mo nga amo na siya. Oo, kay ang bayo, yakag ang ginasuksok niya bala ang bed. Oh, okay, nag-send sa mo picture. Oo, galing ko, wala kami sa contact. So, amo na, action na ito, subong facilitate ang pamilya, kag nakakonect naman sila ang Buenavista Municipal Station sa Guimaras. Sa mga nagkapagikangot pa sila sa Philippine Coast Guard. Ini ang 13 anyos nga si Jimmy Lynn Arvias ang nagpaligo po sa iya sining tatlo ka mga abyan nga medyo nakapain sila iya sa mga damo nagpaligo sa Baybayon sa itong Domingo. At pagkatapos ini sila nga tatlo si ang iya sining abyan nga si Mariel kag si Michelle ang nagapunga-punga na gibuligan man sa ang ila sining abyan man sa St. Mark. Pero ang duha nakaluwas siya wala gid siya makaluwas kag wala na makabutwa sa kulihi. Bilangin ka adlaw ang pagpangita sa mga katapos sa Philippine Coast Guard kagahapon. Ang Coast Guard Escalante nag-augment man sa Coast Guard Cadiz na nagamit man sa ila sining mga pang-diving bala kag ginsalom naman sa dalon sa tubig pero wala gid bakit ang iya sining bangkay nag-exert man sang effort iya pamilya ng mga mangingisda sa pagbutang sang pukot sa itong pizza 1 mismo kag sa pizza 2 kag sa buman paggamit man sang kompresor pero wala makita man yes ni bangkay kag karon lang gid nga aga na ibalawad sa pamilya pagi sa isa ka impormasyon nga ato dito kag konfirmado nga mo ini ang 13 anyos nga biktima. Report gikan sa syudad sa Cadiz sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape liwat kita nag-rewind gid sa sining maulanon nga panahon amit kid pagkape gani ang live. Na ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginakson na Roger Gotib sa iluhan tanay balita ni Akson Nelson Patinio. Pamilya sang nasapuan blatong nagalutaw-lutaw nga bangkay sa tubig. Hindi na magpaidalom pa sa pagpautopsi sa Banwa sang Calatrava sa sining bangkay. Na? Anong rason man? Ibaloon tabi. Yari kaudan sang balita ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex nagdumili sa pagpaidalom sa autopsy ang pamilya ni Jeremy Baynusa, ang 17 anyos nga solterong taga Campo 3 na barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava.
ang nasapuan nga nagalutaw-lutaw sa isa ka masiot kag madalom nga tubig sa Camp Proper sa barangay Minapasok sa among Banwa. Base sa investigasyon, action rex ang kapulisan sa Banwa sang Calatrava, nagapamaili sa tong Disyembre 30 ang biktima sa isa ka fiesta sa among barangay kag wala na nakapauli sa ila puluyan kag nasapuan na lamang nga ni siya ang isa na kapatay. Ara na sa state of decomposition ang patay nga lawas ang biktima sang inisya ang nakita sa tong Enero 2 sa Lunes nga adlaw nga nagalutaw-lutaw sa tubig sa Camp Proper sa barangay Minapasok. Samtang action rex sa ginapahayag ni Rizzo Mingit ang head sang Local Disaster Risk Reduction Management sang Calatrava kag nagkuha sa patay nga lawas ang biktima. May namutikan sila nga nagagwa ang dugo sa baba sang biktima kag posible may matig-a nga bagay nga ginpokpok sa iya sini nga ulo. Apang hindi makumpirmar sang LDRRMO personnel kung balagi napokpok sa ulo ang biktima. Matapos nga nagdumili ang pamilya sa pagpaidalom sa autopsy ang bangkay nga maghatag kuntani klaro sa kamatayon sang biktima. Sa karon action rex sa padayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa posible nangin kaupod sang biktima antes inisya nasapuan na patay. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon yo Nelson Patino, o na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Nelson Patino. Balita gikan sa Banwa sang Calatrava. Ang balita ni aksyon na Vidya Pasible pagkaronan na lang ini. Mga kaaksyon, kailangan langgit ko sa tiyempo ho. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming Diyos. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata. Naman damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad
ang katapo sang Bagos City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Evergreen Herbal Capsule anay mga kaaksyon, no? Pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sininga pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Kita buwasa, diri sa inyo sininga palatuntunan. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life o kay Aksyon Walma Sugaton. Igasunod na sa dilig lamang madugay sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.